Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, mayad na gabi. Maying gabi, Aksyon Brian, no? Sa aton mga listeners, maying gabi man. Ari ang lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi, Lunes kita karon, Pebrero 10 tuig 2019. Hangin amihan ang northeast monsoon sa gihapon nagaapekto sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Kag magalumon ang kalangitan nga may dala ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan nagaapekto dito sa Cagayan Valley. Sa Cordillera Administrative Region, sa Kabikulan, Kabisayan, kag kaprobinsyanan sang Aurora, kag Quezon, lakip ng Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Davao Oriental, kag Davao del Sur, nga tuga ini sang amihan o northeast monsoon. While ang Suksargen sa iban nga bahin sang Cagaya, sang Caraga, sa iban man nga bahin sang Naminhan o Northern Mindanao, kag sa iban man nga bahin sang rehiyon sang Davao, lakip man ang Oriental Mindoro, kaprobinsyahanan sang Lanao del Sur, kag Maguindanao, magalumon man ang kahawaan nga may mahinay kon manipis lamang ini nga mga pagulan, halin man sa gihapon sa amihan o northeast monsoon. Ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guum ang kalangitan, hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin ini nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan o kun pagtulutaliti nga tuga naman ini sa gihapon sang amihan o northeast monsoon. May pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naminhan na sidlangan.
mabatyagan sa naminhan nga bahin sang naminhan man sang Luzon kag sa nasidlangan nga bahin sang aton pungsod nga may mabalod ang kadagatan. Kag kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon sa naminhan na sidlangan ang naga-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri naman partikularmente sa aton probinsya, padayon nga makabatyag kita sa may pag-uunggo mga aton kahawaan hasta sa magalumon ng aton kalangitan nga may idulot man ini naligwin nga mga mahinay kun manipis man nga mga pagulan o kon pagtulot-aliti aton mabatyagan sa kabugusan diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. May ari kita kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, magahalin man sa gihapon sa naaminan na sidlangan na maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Alas 11:59 sinikaron nga gabi ang aton tao 1.9 metro ang kadalumon. Ang unas magabalos alas 7:08 buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabuon kag alas 5:51 sining hapon. Nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 6:06 buwas sa aga. Sa subong makulimlim mga aton palibot, ari kita sa 24 degrees Celsius o 65.2 degrees Fahrenheit. So, muni kabugusan sa aton nakating tiyempo sining gabi action tayo. Pagka ka bisan maulanon, ini dulot lang yapon sang normal nga sitwasyon, Sir Gan, ano? May surge sang northeast monsoon o kung nagabaskog ang dupoy-dupoy sang hangin amihan. I see. Okay. Pero wala kita bagyo. Amoning medyo mabugnaw yapon, dupoy-dupoy sang hangin. Sir Gan, salamat, mayang gabi. Okay, welcome, mayang gabi. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matawhay nga ton sini nga palibot sa Bacolod, Negros Occidental kag bisan pa gani sa bugos nga Pilipinas kung nagapatyag ka mo sang mabugnaw nga pagdupoy-dupoy sang hangin inadulot gihapon sa ginatawag amihan. Ining maulanon nga panahon na ka normal ini pero may manggani para mabulubog-nawan man ang aton sining palibot mga kaksyon sa ulan gid mismo. Ano? Kag mamasa-basa man kiperti man yabok action hands no? Kag kon porting yabok sometimes nagadulot man sang ubo-ubo o kung asmahon kada ati sigurado gid ko nga ubuhon kagid gilayon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las sa 6:43 na. Subong adlaw, Lunes kita mag-aksyon. Yari na kita sa Pebrero 10, 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. May raman kita sang YouTube. Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Una sa balita, una sa aksyon. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton kag sa mga viewers naton ang aton sining nga opinion mo i-firing line ta tonight. Simple lang pamangkot ko daw may plano nga wala sang graduation rights nga matabo mga kaksyon. Wala sang celebration sang graduation. Siring palabuton iya nga pagsara sang klase sa masunod na mga binulan. Ini mga plano bangod sa pamahog yapon sang 2019 novel coronavirus mga kaksyon. Aber kamo be, sugot kamo sini nga wala sang graduation o kon may ara lang. May nagahambal abi nga dapat may graduation gid kay kabalo ka moment ini mo talagsala ni nga mga aktibidad sa mga nag-graduate sa elementarya, nag-graduate sa high school, senior high, o kung mag-graduate iya sa kolehiyo. So kung waay sang graduation, abi dira daw masubo man nga inang pagka-graduate mo, duway kagidya ka suksok tuga, kag ipakita mo plakadlaw nga ho,
nag-graduate ako sa amo sini nga bulutuan. Pero kamo dira, pabor bala kamo o kon hindi kay ang ginalantaw diri benepisyo diri amo iya sa ikaayong lawas bangod siring nga coronavirus karon nga nagaduging gihapon kagrabe gihapon ang paglapnag sini mga kaaksyon for almost 1 month and 11 days na no ang nakaligad. Ang inyo siring sa mga viewers nato ang inyo siring opinion i-type nyo lang dira. And of course, sa mga texters naton nga naga-monitor via radio set sini matinion, i-type dira sa inyo sini mga cellphones kag ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, ini sa Aksyon Brian Morden all the way to 9 o'clock this evening mga kaaksyon. Ano? Sit back and relax upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano malang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi. Aksyon Firing Line. Unahon tani mga balita karon mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod i-check nato ni karon ining ginaligar bao na no man ni sitwasyon ginaligar nga manguha kon tani isang manok nga nagbulang ini suspect pa man lang didto sa syudad sang Himamaylan. Oy, nasapwan nga patay sa kilid sang manukan mismo. Una nga check sang pulis basi na kuryente ini kay sa kilid niya may poste niya kay tapos kagabi may ulan-ulan tapos may duha gid ka manok nga nagkaladula. Pero sa autopsy report sang kuan sang doktor, cardiac arrest ang result mga kaaksyon. Ini galing nga patay, may record na gid man nga sa pulis nga kawati mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Tuduhin nyo na panaklas ang mga lugar nga hindi inyo. Sa ibang nga balita mga kaaksyon, reporte man niyo, away mag-asawa. Naglabot iya sa Bunanay. No? Dito sa syudad sa Victorias, ninaginaway ang mag-asawa. Nagkanto ang isa ka tupad balay nga upod nila sa inom-inom, gintambagan niya mag-asawa. Sos ang laki karon kay tinuklod niya itong nagtambag. Pagkatumbas ang gintambag to, bumangon, pagbangon, dalagabot sang konsilyo kag handuson ang bana, patay. Objective, balanced discussion. Grabe, no? Inablang ka mga, do ka imposible, blaga katabo, balay, no? Kung isa manambag ka, ang intensyon mo, para hindi maglawig ang inaway, ikaw pang gintuklod sa kaakig mo, nga tinuklod ka nga manambag ka man lang, ikaw pa yan namuno, subong priso siya tinukaso, ginyo, murder ato bangon. Aksyon Firing Line. Mo nang kisa nga, kung may nag-aaway da, may mayamantod nga lantaw ka na lang, di ka manghilabot, labi na gid kung hindi mo man kakilala. Pero may mga tao, abing inang gusto nila makabulig eh. Ang intensyon makabulig, balaya. Galing kiti amo ning resulta, baw kasubo man, no? Si tatay, hero ni tanis tatay mo, nga mapaawat niya ning mag-asawa blang nga nag-inaway, galing siya pa yang nadisgrasya. Lesson learned tani kung kaysa. Kung magtambag, magid man lang, medyo palayo ka lang, no? Susinggit ka lang, bi. Hindi ka na magpalapit pa kung ano, kay para hindi ka ba na igo sa waslikanay isang nag-inaway. Samtang 15 anyos na lumo sa Suba, yaw, dura sa syudad sang Silay mga kaaksyon, baw kaluluoy na nagpaligo lang ni kapon, tiway nakapauli buhi, patay. Kag may kuano, diri sa Negros Occidental, mga doktor kag nurses ginhana sa Kapitolyo kon paano magtatap sang patients o kon persons under investigation angot gihapon sining INCOV o kon coronavirus mga kaaksyon. Samtang diri sa Negros or sa Bacolod daw 5 sa 8 nga POIs nag-negative na. So may nagkalabilin pa. Check tanay correction Deli Salazar Abi. So dira pasalamat kita sa mahal nga Ginoo kay ato mga ginasuspitsuhan nagakaamat-amat nga negatibo sila. Sining nasambit iya nga balatian mga kaaksyon. Sa Bacolod rehabilitation sang 3 ka mga merkado sa Bacolod nalakip sa prioridad sang administrasyon. Suno kay City Administrator Ang mga kaaksyon, amo ning ginapangita nato niya. Aksyon Firing Line. Amo ning tiniyon, no? Former Councilor Ang, kumatigayon ang rehabilitation sining 3 ka mga merkado, di daw mga busay ang atop ko mag-ulan. Baw, dako nga pasalamatan sa imo sa Bacolod nun. Bisan mismo mga manabaligya, da, mahambal baw ariya, amo ning ginapangita, ta? Kadto ka mabla sa mga merkado, subong kay matyagan mo ya do, lamawan, hindi na niya merkado, ya. Aksyon Firing Line. Ang sangguniang panglungsod, mga kaaksyon, wala gin grant ang pangabay sang RTW administration
nga magbaligya sa palibot sang plaza sa maabot iyang summer. Disgrasya gid. Nga traffic na nadadaan sa plaza, baligyaan ta pa. Doon di man manami ilang tawon ng plaza publika, ginawa na subong nga rehabilitation, ginatibo da. May 25 million na madangagin partiniser para pagapuho na. Pagkatapos, mamaligyan ba lang skilled na, kundi gubagya po ng iyang kagwapo, kag ang beautification niya. Action firing line. Ang ibang nga balita karon sa lokal, may reklamo kita nga nadawat diri sa Action Radio. And ining ginareklamo niya da mga nurses iniho sa isa ka banwa diri sa Negros Occidental nga daw gapatumbaya sa ila sini nga trabaho. Action firing line. Ini isa ka aligasyon pa man lang ini galing kiti ini nga mga persona hindi man negro mag-aligar kung wala nila nasaksihan. Kay may manog bata sa sining Municipal Health Center daw ginapawalaan lang bala, no? Daw ginapawalaan lang. Pagkatapos ang bata nagpalamuson na to sa tiyan sang iloy. Sa taguangkan sang iloy, nagpalamuson ang bata. Ginakuha sang utod, kidalon na lang sa provincial hospital, hindi maghatag sang referral, ini mga nurses nga ini, kay okay lang kuno, okay lang, okay pa. Nagpalamuson ang bata, ho? Action firing line. Tapos sa patulog-tulog lang sila ya. Imagine mo na kung makakaon higko ng bata sulod sa tiyan. Posibleng bata mapatay, pating iloy, patay. Action firing line. Di boy nas action hand sa maayo nga palad, buhi ining duha. Buhi nga nadala sa ospital, sa provincial hospital, sa siyudad sang Silay. Ang bata sa buong galing niya, under observation. Kaya gina-incubate si buong action hands. Di kung gina-incubate ka, incubation, meaning may diferensyang imo sa kaugalingon. Action firing line. Or basi, ano nga sitwasyon, di man taka-explicar, we're not experts ini, ano? Pero te gina-incubate, ikaw, ginapainitan ka da, gina-check daw pila ka oras na, dodwa kadlaw na, gina-check ang bata, mismo ganing iloy, kag utod, kag pamilya, way pakita sang bata. Ini mga nurses, ngayon, mga kwan ka mo, ginaswelduhan ka mo sang gobyerno, may pang-utod, may ideya sa sitwasyon sang utod, yung manog bata, kamoya patulog-tulog, kag pawala-wala lang ka mo. Di ko nagkalamatay, tubig karon. Anong mahimo nyo man, no? Madonate ka mo lungon. May ihatag ka mo daw kung makadlaw lang ka mo. Amo nang dako nga pamangkot da. Naswelduhan ka mo, tatapon yun karon lang ka mo. Action Brian Morden. Action firing line. Las 6:52, Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Kabalo ka kung kisay ning golobra sa gobyerno, mga wala huya ni mo. Ginapakaon isla sang mga tao nga nagabayad tax, do sila pa yang maisog kag wala way ganas trabaho nila. Kung kinchinde ang kamo ginasweldo sa inyo, tax na namon. That's why trabaho kamo sa husto nga trabaho. Kung nagatinunto naman ang mga tao nga nagakanto na sa inyo, pwede man kamo kareklamo. Di ba? Trabaho kamo pa may kilala ko ga action hands nga nakasakay-sakay lang sang salakyan nga sang gobyerno, do siya yung tag-iya sang salakyan. Iya. Doon din na, ay sus ko priya gaba. Kung ay sus. Kung namin lawago ng ngala niya para matapungawan ini siya. Masibatian ngala niya, di mapudag-pudag sa kabaglumpiga. Action firing line. Pananda sana ya, kay daw mayo man personalidad ya, pero kung tulokon mo ged. Langaw nga nagtungtong sa ipoy sang karbaw bla. Daligid lang kay diri kita na sa dalag ko nga balita sa National, las 8:53 sa aton sa nga pag alas 8, las 6 pa lang. Kay nga konding ha 24 hours aming ako na. Tindog sa Action Ilray na siya mismo siga mamatay doon sa size man lang. Action firing line. Sige sir, thank you sir. Okay, ano mga dalag ko nga balita sa National ay ari kay aprobado makaksyon sa House Committee Appropriation ang inibalang rice subsidy sa gobyerno para iya sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4-piece mga kaksyon. Kundi ang aton sa mga 4-piece, aside from ginabato nila nga mga kwarta dira abi para sa mga kabataan nila ni, kwan ini mo, may ginara pagida sang 600 pesos nga para inaya sa bugas. So ginahimo sina mga kaksyon before, kwarta ang ginahatag dito sa mga benepisyaryo. Ang problema lang, kung dito na sa kamot sa mga benepisyaryo, hindi man bugas ang mabakal, kay dito man mabakal sa hindi amo ang kwarta. Kung di malason, daw makatuan, whiskey pa. Daw mo na, bala. So nakitaan sa gobyerno, sa may paguroy ng 600 pesos nga ini, ihatag na ni sila bugas na lang rikta. Kay wagis lang mahimo, dadalon ginla puli, da itig-angon gini nila iya.
Aprobado na sa House Committee Appropriation makaksyon ining 600 pesos nga bugas nga ihatag dira sa mga benepisyaryo sang 4Ps sa aton sining nga gobyerno. Ang lain lang di ko ng bugas si baligya mangyapon pre bakal yapon whiskey. Action firing line. Amo gining budlay mo. Kabalo ka mga Pinoy, mga creative niyang Pinoy. Damo niya sa manahibalaan ng Pinoy. Sige ma'am, balbing beneficiaryo. Sige, gaya kimi bugas kay botoy baligya man among bakal yapon whiskey. Action firing line. Hindi na lang ha. Kay ina gani ang gobyerno kapangita na ideya mo kung paano kamo iya mapakaon sa gusto kiti pigado man ayhan. Tapos ibakal niyo sang hindi mapuslan sa kabataan kag ninyo kundi si bana lang kaya mo nagiinom whiskey. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon, may koneksyon sa bugas nga ini, dugangan ko ni dungagan ko ni sa balita sa Department of Agriculture kay magapapanaog sila sang suggested retail price iho sa mga presyo at mga kaksyon sa mga isda karon diri Action El Reyes Pilipinas. Action firing line. Kay ang isda subong doon di magkaraamong presyo no. Action El Reyes pangumpra ka. Inanong presyo sa isda subong do ka pinalagpat na lang yung pabaligya ini mga manong isda ta. Action firing line. Galala po yung presyo mo. Tinatukiban sang DA siya doon di amuhaw. Halin pa ni sang Disyembre nga daw kita nila nga daw gaduging ang binaklanay sang isda bangod sa kahadlok sa mga tao mga kaksyon nga magbakal sang baboy bangod sining African swine flu ay ginabusaran nila yung presyo yang Action firing line. bisan ang gina presyo mo niyo 150 abing kilo sang kunamuning nga isda ho subong galambot na 220 ang mga bangro so na nga tag 130 lang kilo ginahimo 220 subong Action firing line. wag ang balon ka dayon nga baw jutay ang harvest do muni muna pero kung lang tawon mo gigali, daw ginaabusaran nila, kuidaho lang, pwera lang, sa mga maayo, dira nga mga negosyante, nga nagamonitor subong, nga ang presyo lang. Hindi kay pagpasubrahan, nga ti kaluluoy naman niya manugbakal man. Ang balsan DA, ari nyo, kay papanaogan ka mo sa SRP, dira, kaglang tawon bla, kung anong sitwasyon da, kay daw hindi na ni hustong inyo, imbes makasudan tani isda, do dito na lang ta madiretso kung case aya sa uga. Action firing line. Pero uga subong gani mahal mangyapon. Ang ibang gani diretso na lang iya sa dilata na lang inablang mga tinapa, no? Kay dito kwan pa inang rekta kaon di ka na magluto pa. Action firing line. Bakal kay isa ka dilata da pila na 18 pesos na. 16. Tapos saktan mo da sang sutanghon abi. Sabaw-sabawan mo kag butangan chutay nga kamatis ga sinagutsot na naman. Action firing line. Sigurado pa ya busog kag may sabaw, may ang sabor na mits pa, no? Di mo nang 30 pesos iya ang pamilya kon mga sulod sa pamilya kamo dabi mga 5 lang kamo kabataan abi. Amo ning baklon mo kag sabawan mo nga inang sabaw nga kada kandos mo bala naga hinagunos niya sa baba. Diri na ng test dilata. Action firing line. May man ang DA kay na talupangdan ini. Congratulations sa DA, at least makabulig-bulig sa aton. Sa iban nga balita makaksyon sa national, paki-check naton diri sa Nimatinion ang Volcan Taal. No? Kumusta ang Taal? Doon naghilom naman siya. But according sa pag-asa mga kaksyon, may ara sang 77 tanan ka volcanic earthquakes na nagluntad sining Taal Volcano sa sulod sang 24 oras base sa ila sining monitoring. Pero nagabuga man sa gyapon sang sulfur dioxide 116 tons a day. Meaning, padayon ko ng magnetic activity niya dito sa ilawom sa duta mga kaksyon. And nagapabilin iya ang alert level number 3 sa sining mga tiniyon. Ti ang ginatawag nila nga phreatomagnetic gani or phreatomagnetic explosions. Dili ko balog basa niya. Volcanic earthquakes makaksyon asphalt kag lethal volcanic gas explosions nagapabilin gihapon sa sinimat tiniyon. That's why ang mga pumuloyo dito alert gihapon bisan pa nga medyo nagkulokal na ining si Taal Volcano mga kaksyon. Action firing line. Ang pinakamayo lang ni Taal Volcano niho kay duway gid blasang damo nga nagkalamatay, may nagkalamatay gid man didto pero ina balang dira na tuya sa dira na tuya sa evacuation center mga tigulang at natamaan ka init
kagalong, kung ano nga sitwasyon, do isak bilog to, duha. Nakapangaman, abi, no? Nakapangaman. Amo nang result sa mga tawo nga kung ayoon kamo sa otoridad naton nga layas na kamo da kay amo ni delikado mo ni. Amo ni resulta niya wala yasang madamo nga kaswalidad mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sa ibang nga balita, update kita sa coronavirus sa sining nga mga tiniyon. Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Action Radio Philippine Standard Time ba masubok nga balita gihapon ini sa coronavirus because nga didto iya sa pungsod China ang ila sining nga record nagaguha sang as of kaina sang udto 909 ay nano nga sitwasyon no 909 ang nagkalamatay na since nga nag-umpisa ining coronavirus attack didto iya sa Wuhan, Hubei province didto sa pungsod China. Grabe yan, no? So, hindi basta-basta. Lakip na diri ang duha nga napatay sa gwa sang China. May isa diri sa Pilipinas na intra na posible diri. So, ang record karon mga kaaksyon, based iya sa aton sa nga updates gikan sa Department of Health mga kaaksyon. Ang mga tawo nga persons under observation or investigation or ining confirm nga ginpaidalom sila sa quarantine, ginasuspitsuhan, lakip na diri ang nagkalamatay nga 909, naglabot na magkaksyon sa 37,558. Grabe yan, no? Sa sulod, global bogo sa kalibutan, and sa sulod sang 24 hours, may ara sang 2,676 iya ang nagdugang sa isa kaadlaw mga kaaksyon. Hindi niya pataya kundi ang kadamuon sa ginamonitor nila. Pwerte, no? Sa pungsod China alone mga kaaksyon, may ara sang 37,251 confirmed. Confirmed na niya gani mo, no? Ay grabe, no? Sa kadamuon, outside naman sa China, may arasang 307 confirmed. Kagyutay lang ganyan sa sang pungsod sa China. Confirmed cases ini. Sa pungsod China, amo ning hindi gid magwantas kadamuon gido. Grabe gid mo. So, konpara nila gihapon ini sa record sang SARS nga ginatawag. Nagwa didto mga kaaksyon nga tilayo na distansya Kay ang SARS gani, naglambot lang to ya sa 774 ang total sang 2002 and 2003 mga kaaksyon. Action Firing Line. Dire sa pungsod Pilipinas, may ara sa 314 ka mga PUIs, persons o kon patients under observation o kon investigations. Tatlo din confirm nga may ara gid sila sang coronavirus. Isa dire ang tawag naton nga napatay. And dali gid lang, dula di nga kon nga lista. Isa ang napatay nga confirm. Okay, dali gid lang kay loading siya, no? Nagadula-dula siya. 261 ang admitted gyapon sa Matinion. 261 kag 50 diri discharge na mga kaaksyon. So suma total 314 diri sa pungsod Pilipinas based iya sa data nga nakuha naton gikan sa Department of Health mga kaaksyon. Action Firing Line. So kabay pang hindi lang gid ini magdugang gyapon, no? Kay ti amo nang hambal naton ining coronavirus hasta suwong wala pagid gihapon may balaan kon ano ang bulong nga pwede ihatag diri. Anong bulong nga pwede butang sa sining nga persona nga apektado sang coronavirus mga kaaksyon. May nagagwa unang report
nga bisan ining coronavirus matapikan ka lang kung daw lapit ka giniya sa infected person. Daw 3 meters away gini mo. That's why nga kung mga ching kunong tupad mo da nga suspected ina siya, kinalan manrapo, manabon kagid sa imo, sini nga mo na gina-fa face mask kita. Mang sanitized kita, mang alcohol kita, mang limpyo kita, tanan-tanan na lang. Kaya matapik siya via sa pangatsing ubo kag kun nag-shake hands ka mo sa imo, sini nga tupad ra nga infected person rather. Pero subong may nagagwa naman nga pagtuon na posible mangin airborne man ni siya, madalaman sa lupad sang ginatawag naton hangin. Ti abi ka budlay sini maginamo, sini maglupad ka hangin na ni karon na sitwasyon taman. Pero gyapon pangamuyo kita diri sa pungsod Pilipinas. Kay ti mainit kita diri. Sa nambal naton ang virus way masyado gat tiner sa lugar nga tuman kainit mga kaksyon. Pero hindi lang gid tayo magsalig no sa sitwasyon subong kaysa nambal na naton everyday nagasaka ang mga persons under investigation diri man sa pungsod Pilipinas. Pero ti ang iban diri discharge ng iban gid grabe gid didto sa pungsod China, grabe gid ya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. So 909 ang ari sa listahan ko diri subong. Nagapangamuyo kita no, kabay pa nga buwas hindi na ni madugangan pa no. Ang iban to na kabay pa makapuli na sila kiti mga ginaimbestigahan pa man ng sila. 909 dapat dira na lang asta. Hindi na madugangan pa. Action firing line. La City Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagindalag ko nga balita sa national mga aksyon? Subong nga adlaw, medyo nagkarama ang management sang isa ka dako kaayo nga TV network diri sa pungsod Pilipinas. Kilala na kamo na amo ning ABS-CBN mga kaksyon. Matapos nga ang Solicitor General nag-file sang kuwaranto dito sa Department of Justice, kag nag-file man sa pag-forfeit mga kaksyon sang franchise sang ABS-CBN sa din magatapos ng ilang sining permit on March 30, 2020 mga kaksyon. Tidason na nga bula, no? Ang inikaron nga nahinatabo umalma diri ang pila ka mga kongresista. Kalabanan mga senadores nato nag-alma na bangod sining nasambit iya nga pag-file sang Solicitor General mga kaksyon. Ang pinaka-basis nila diri amo ining ang ABS-CBN na tukiban nga may ara sang ginatawag may naga-support nga foreign national sining nasambit nga negosyo sa diin kung basihan naton sa Philippine Constitution ginabawal sa grupo or sa kaangay sining mga media entity, media business o kung mga kaangay sining mga TV network, mga broadcast o kung ano nga sitwasyon dira nga may aras ang foreign national nga naga-support sining nasambit nga negosyo mga kaksyon. Amo ning pinaka-basis diri nga nakit-an sa gobyerno. Magluwas sila makaksyon, may nakit-an sila nga hindi ko naman nami nga pagtratar kag practice sining ABS-CBN sa mga empleyado nila dira. Tindo wala man tayo kita nga may nag-ibwalda nga mga empleyado sa ABS-CBN. Action firing line. Pero nag-ugat gining issue, you know what people kung ano? Ang pag-ugat sining issue, amo tong ginpangakig ni Presidente Rodrigo Duterte, allegedly, nga wala gin-replay ang iya sining nga political ads last 2016 nga presidential elections. Action firing line. Tiko na mo gining pinagaliya kadalom ang parti sa political ads nga ini. Ang politika tapos naman mo, no? Ang politika tapos na tinagdaog man gani si Presidente Rodrigo Duterte. Maning una nga nagwagid mga isyu mo. Action firing line. Di ba naman deny dira sa inyo? Hasta nga natukiban nila, allegedly ng ABS-CBN, may ara sang nagasupport nga hindi iya Pinoy nga personality. The same mani sa natabo sa news online nga ginatawag bala nga Rappler.
Dumduman yun nga nagkinasuhay man na sila, may ginpang aresto tong si Risa, ang ila sining tagdumala dira sa Rappler nga ini. So man katabo subong sa ABS-CBN. Now, if in case ginman nga hindi na maka-program kag hindi na maka-broadcast abing ABS-CBN on March 30 abi makaksyon, imagine mo kung pila kalibo ang mga empleyado nga madulaan sang trabaho gikan sa ABS-CBN. Action firing line. And wala labot sa mga empleyado. Ang mga artista nila day, mga talent nila dira. Galing kiti mga artista diya duway man tiya libog. Kay mga artista diya susko. For mga milyonaryo na daya bisan, hindi na sila mag-artista pa sa pila ka dekada. May pundo na sila yan, naluuyan ko di mga kameraman, ang ila sini nga mga technical dira, ang sa admin office nila, ang mga janitor nila dira, ang ano pa dira, pinakaara sa manubo, blang ang level nga nagatrabaho da, ang ila sini nga sa production nila, mga decorators nila dira, taran-taran nga hindi wayasang dako yang sweldo nga ginabaton, blay ng minimum, minimum lang yapon. Action firing line. Pila kalibo ang empleyado sang ABS-CBN. Now, wala kita diriya nag-focus sa ABS-CBN mismo. Kay kabalo ka, magambal kita ABS-CBN, tidako-dako niya nga network iya. Hindi niya basta-basta nga negosyo. Kung tax lang ginahambalan, ang ABS, wala sila ihanot sa ABS nga wala ka mga bayad sa inyo sining tax kiduway ginman sila utang. Damo na ning duha nga nakit-an nila nga may foreign national kag may ara sang hindi sila nanamian sang practice sa pagtratar sa ABS-CBN sa ila sining mga empleyado dira mga kaksyon. Kag ang pag-ugat amote ang political ads nga wala na play during sang presidential elections. It was 2016 nga tinagdaog ban si Presidente Rodrigo Duterte. Behind sinitanan ginapang mention ko yun to kanano pagidang pinakarason kitiway matakbalo. Action firing line. Now, mayari din sang ginrelease mga kaksyon nga ang gawa sa Bacolod, ang mga sektor sang pangabudlay, nakita nila ang resulta mo. Nga kon ma-close gid man kag mag-stop ang broadcast sang ABS-CBN, damo gid mga empleyado ang makaladulaan sa trabaho. Action firing line. Isa sa ginalantaw pagid nila mga kaksyon, inang ginatawag naton iyang kung natabo ini sa ABS-CBN nga mo naka-prominente ka grabe ka dako mga company. Basi matabo man ni sa iban nga mga simple lang nga negosyo kag magkaladulaan man sa trabaho. Action firing line. Amo man lang punto na di ma'am sa mga kaksyon mo sa labor sector diri sa aton Negros Occidental and Bacolod. And diri sa aton sa Bacolod may ABS-CBN kita. We're talking here regarding iniya sa labor nga aspeto. Trabaho. Why na takwada sa ABS kahit sambal na naton management da tagiya da kung sa milyonaryo na sila yan. Action firing line. Ang mga empleyado. Amo ni nga aton dire ginatutukan. Online sa firing line. Sa aton nga linya Sir Winnie Sancho sang gawa. Sir, good evening. Yes, Brian, may gabi sa imo no, labi na gid sa aton tagpalamati. Kasubong man sa mga hanay sang hubon pangabudlay nga nagamonitor sa imong programa. Sir, una-una mangkot lang kamo sa pasibo sir pag-file sining kuwaranto kag ayo nga pag-forfeit abi sang franchise ang ABS-CBN. Ano paglantaw mo sini sir? Well, in the first place, the filing of co-warranto before the Supreme Court by the Office of the Solicitor General sa pagtanaw ko anti-labor, no? Speaking as a labor advocate. Anti-labor in a sense that more or less there are about, I think, 10,000 employees all over the Philippines, sining ABS-CBN. Kay karon kung ipanulify mo niyo ang ilang franchise, it would bring untold miseries to the workers and their families. You can just imagine, abing madulaan isla sa obra, no? Ang point lang is that it violates the constitutional provision on social justice and human rights, particularly Article 13, Section 3, which states that the state shall afford full protection to labor. No? And it would promote full employment and
equal opportunities of employment for all. Di sa akong pagtanaw, Brian, hindi man ko abogado, no? Pero hindi bala ang OSG represents the state mo? Yes, yes. Di karon, how can the state which shall promote, which shall afford for protection to labor, destroy Yes. labor itself? Actually, tanang sir, basing ibang kwan, ang magambal kita represent sa state, naga-represent sa katauhan. Agod buligan ang katauhan ko na ng problem nila like kakaangay sini, sir, ano? Precisely, no? Buligan tani, te karon bulig bala na nga ipanulify mo, no, ang kuan ang franchise sabi kag sa akong pagtanaw ang issue diri the primordial concern of labor is security of tenure. Now speaking in general, damo man din mga lagko ang mga media outlet, no? Te karon may mga empleyado man ni sila. Te karon kung medyo hindi abi medyo suyaan sila bias ang ibang mga politiko kag ma-file man kaso kasubong sini ti kundi ang guaya daw arbitrary bala di na nga atong ginatawag nga the workers are entitled to security of tenure, no? Muna ganing ginaaway naton, so akong pagtanaw is not fair, no? As a labor advocate again, I would say that kung inulipay ini the workers of ABS-CBN does not deserve this kind of punishment. Yes. And this is an added form of injustice, no? Kaya man di sa aton pagtanaw, hindi malang siling kay mga TV, nga media, print, kag paruman sa inyo, nakita ko yan nga kamo ang mga outlet mo kung may labor oppression, yes, may injustice dira, way nagakadlok ang media sa pag broadcast banner, no? Kapag i-expose ini nga issue te karon kun way na ginano na lang guataman. Yes, amo sila. Di nang ginatawag nga freedom of the press, no? Like for example, sir, I'm sorry. Like for example, given abi nga nakalapas giban yang ABS-CBN abi sa Philippine Constitution, abi nga dapat wala kuno sang foreign national nga naga-support sa ila sining business abi or mayara sang poor and hindi mayong service nila sa mga empleyado nila. Pwede man na siguro sir nga filean case and kasuhan ang ABS-CBN itself, ano? Pero padayon ang broadcast pero hindi lang gid ma-disgrasya hindi mga empleyado. Pwede man, sir? Yes, of course, no? Kay na may isa ka, I think din ato sang law school, no, sa Manila, nga ang yambal dapat tani i-file ko nga kaso na sa RTC, Regional Trial Court, butan tabi kung din located ang ABS-CBN, diba si Quezon City, di dira siguro i-file. Kaya man daw, may semblance bala no sa akong pagtanaw, kaya man involved kita sa ginatawag na labor activism, daw may semblance bala, Brian, sang kuan ng harassment, no? Yes. Directed to the management, but of course, ang collateral damage sa mga workers mo. Mga ordinaryong mamumugon. Ordinaryo nga manag-uyat microphone nila na during sa ila sa program. Correct, no? Mga drivers dira. And all of them. So, I am rather compelled to speak, no, in behalf of the workers since labor is my advocacy, no? Dapat kita maghambal, no? When we are talking like this, it's not it does not necessarily mean that we are against the government. We are against the policy of the government, such as this nga nagmove si Solicitor Calida nung magpile sang kuwaranto, gini-usurp niya ang power sang Congress. Nagareklamo na to mga mga member sang Kongreso, no? Hambal sang Congress to, naman way na kami karong poder nga tanan nga mga prangkisa nagalabay nes Congress kay gina-istoryahan kay gina-deliberate na dira iya. That's right. Ayan na iya sang Kongreso mandate, no? Pareho sa amon di sa Action Radio. Ang amon nga franchise sa Congress niya nag-inagit na hindi kikundiin nga mga opisina lang pinangpudyot ini Sir Wen. Tani, wala Brian, no? They should set a dividing line between politics and ining media yang freedom of expression, no? Di kay way mo gin-replay nga kon political ads pero may kidawag man ko. Ikaw daw man siya. In fairness, tani, ang aton diya tanawon ang Gismil ka mga mamumugon. This would be a very bad precedent, Brian? Kung matabo ini sa isa kadako nga network diri sa Bilog, Pilipinas. How much more ang iba niya?
Gusto na. No, ti kinanglan mo na gani nga I am calling mga labor advocates. We should not only watch but we should stand on guard, no. Pero ini Sir Wen, paglanta mo part gyapon ini sa daw pagpahipos na sa hanay sang broadcast na media. Ti daw muna siya ang dalaga, no, but you know, ang freedom of expression niya, you cannot silence the advocates, you know. Ang matapusin nga ti siguro may ara gid man iya nga nadlok no, naga-alaala but then you know, we have to fight for our labor rights, no. Hindi lang labor rights kundi we have to fight for our ginatawag nga human rights violation, because violation of trade union rights is also a violation of our human rights, no. So ako nagapanindugan nga dapat pangapinan naton ang kausa, no. Ang kausa sa sining nga mga mamumugon sang ABS-CBN kay ti kung ano matabo sila, matabo mo na sa aton. Yes. Amo na ang indalatan nga issue kay kung ano gibang problema sang ABS-T ila na pero sa kakatabo subong ang ilakadlokan ta diri suliton ko gin-mention mo sir, ni-mention ko man kay na amo na sila ka prominente, amo na sila ka basko ga network na himo pa sila how much more sa iban pagin nga medyo magamay-gamay lang abi. Sir Wen, although nga ti why nato na ginapangamuyo Sir Wen? Correct, no, that's right katumbagan lang ko, ayan pa mga gagmay nga mga mga media outlets. So I think this is a concern, no? That not only all workers but all people should look into, no. And hopefully, no, ginatanaw naton nga ining kaso sa sa Supreme Court mangin mutan academic na siya kung magsugod na discuss ang Congress regarding the franchise of ABS-CBN. Pero kamo sir sa inyo nga hanay, because we have ABS-CBN man diri sa Bacolod, anong ginabulig nyo subong regarding sa sir? Ti ako well, in fairness, nabala naman na sa tanano nga, pirmi ko gina-interview sa ABS-CBN. But then, it's not because of that. No? I am a labor advocate, no? Ako iambal ko lang ang sentimento na kung bahin sa mamumugon sa ABS-CBN, but I do not look into my relationship with ABS-CBN. Wala. No? Kay manti ang ato niya, Brian, paruman sa inyo, kung may kausad ang daw gin-oppress kaga exploit ang mamumugon. Ara man ko dayo, no? Kaga magatubang. But then, at this point in time, I think ang akon nga sympathy and concern is with the workers of ABS-CBN, not only here in Bacolod, but all throughout the Philippines. Matangin mention ko kayo na, if in case gina matabo ining pagpasara abi, kiti wala sila franchise kung hindi sila magsara sa March 20 o 30. Why sila franchise kay nagtapos na, so pwede sila kasuhan liwat sang gobyerno, ano? So wal iman isang tagiya sang ABS-CBN kidamo ni sila kwarta ang mga empleyadong concerned to Sir Wen. Amo ni nga tutuyo di. That's right, no. Ang aton diya ang mga rank and file, no, nga mga workers, no. Kag ang kwan bala, ang panindugan bala nga hindi lang basta-basta, hindi lang arbitrary nga ang aton security of tenure kwaon sa aton. Kag kun ang tao wala sa propiedad, ang propiedad yang iya obra, ti kwaon mo pagid na saya, ti ang kalibutan niya na mga kuan ni masalimuot, kag he might think of other options which is not desirable in our society. Kabay pa nga matalupang dan ni Sir Wena, ang panawagan man sa mga labor sectors kangay sa inyo, hindi lang kailin sa Negros, maybe siguro iban nga mga provinces may mga hibubunot man kangay sini. Yes, no, I am calling all the organized labor to stand pat and defend the rights of the workers. We will do it in a manner that is civil and in a manner that is that does not violate the law. Salamat gid Brian, kag mayong gabi sa atong taglamate. Salamat Sir Wen, mayong gabi. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Firing Line. Salamat Sir Wen sa Winnie Santos ang Gawa General Alliance of Workers Association gawa diri sa Negros Occidental. Imagine mo na mga sobra 10,000 iya ka empleyado sa bugos nga Pilipinas ang madulaan sang trabaho if in case gidman nga masira ang ABS-CBN bangod nga hindi ma-renew abing franchise nila, no, sa dason nga mga binulan.
Daligid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Madam Marcel Espina sang inyo JP Makaksyon, National Union of Journalists of the Philippines diri sa Bacolod kag Negros. Ma'am, may gabi. Good evening, Action Brian, kag imo nga mga listeners, good evening. Salamat gid ma'am ano. Nakibot man kita kay na sa pag-file ni Sir Kalida sining kuwaranto kag ang team plano nga disgasan kag indianay pag-i-renew ining franchise ang ABS-CBN. Ma'am, anong sa inyo sa aton sa grupo sang broadcaster, grupo sang mamahayag as general, ano paglanta nyo sini ma'am? Okay, actually, Action Brian, the issue is not actually focused on ABS-CBN alone, no? This actually focus on ginatawag natin bilang democracy and freedom of the press. Kaya inabalang ang gobyerno, they would do everything in their power, no, to suppress ang media and to say na ABS-CBN is a big network. So, if they can shut down ABS-CBN, how much more ang mga gagmay na lang ang mga media outlets report sa mga critical stories about the government. So, how about mga those in the provinces? Mga gagmay nga mga outlets. So, anong kasiguraduhan naton yung if they can do it sa dagpo nga network, how much more sa aton diri, no? So, it's not mambas lang ABS ang ilang nag-tax evasion, ABS-CBN didn't air out political ads. Ads niya sa 2016. May foreign national na nag-support. Oo. And he had been very vocal, no, in the past interviews niya, no, mga statements na he will block the renewal of ABS-CBN. And doon naman na ito, Action by ABS-CBN, may labor nating issue pag it. They are more than 10,000 employees who are poised to lose their jobs. And this is all over the Philippines. So, amo na bala if dumdumon mo, ka-drastic, no? And very, very, I mean, for me, very clear na, no, nga ang government will do everything they can in the power at their disposal. And imagine ang Solicitor General nag-file for the petition. So, and diba, right now the House, no, our lawmakers are not acting on the kaya dapat ipasar kini sa Congress, so wala sila ga-act ang mga lawmakers. And we all know that our congressmen are supermajority sa House of Representatives. And with the ongoing development, with the President's declaration nga i-block kaya ang renewal sa ABS, even ang majority, ang House of si Cayetano, though, they've been saying they will tackle it, but until now, wala. So, lapit na yung galakat ang inadlaw, dugay, March 13 na. That's why. So, and then the ABS-CBN, I think they came out with a statement and they've been claiming everything that was accused of them are not true. So, you know, I don't know. Kabudlay Action Brian nga we have a government nga amo ni klase nga gobyerno nga shadow gid ka madumot sa mga media, no, kay you know ano na matabo sa publiko kung kita nga media pahipuson kita. How would we ensure there's check and balance in the government if you know, if the people won't know or hindi nakabalo kaya because wala na media. Basically, wala na media mag-report or magpabalo sila. So, munang kunalbaan the reaction, Bri. So, that's why I think ang sa Manila, mga led by National Union of Journalists of the Philippines, ang national chapter, ang national directorate, they led actually a rally tonight na muna'y condemning of what happened and to call on every Filipino, no? The issue, they don't
it's beyond ABS-CBN eh. Yes. It's about democracy. Democracy, So, ano ba lang? labor. Oo, kaya may madulaan nga trabaho diri, isa na na. Yes. Sa mo And of course, action by nang kwa ako na lang niya nga chance. Mag-call sa, there is about for Negros and Bacolod. We join this Friday, no, sa February 14, Valentine's Day na actually. But we call on everyone, no, our colleagues, mga media outlets here in Bacolod and Negros Occidental to actually wear black, no, for in solidarity nato, no, for to show unity. So nag-upod kita sa aton nga upod sa ABS-CBN, no, nang I hope ang mga upod nato kamo action by kasi maka-wear black kamo, no, and probably post sa Facebook, no, and use mga hashtags nga no to ABS-CBN shutdown kag defend press freedom. I will collate everything, no, to show to them, to the government nga we are behind this call nga not to shut down ABS-CBN and to the call on the government, no, to uphold press freedom. Yes. At least may ideya kita, no, sa mga sitwasyon na nagapalibot subong sa ABS-CBN mismo, no. So diri sa Negros sa muna may sa Friday may ara sang amo sa ning aktibidad, ma'am, amo na. Oo, sir. Oo. How about the statement from inyo JP diri sa Negros, Bacolod? May padala ka mo dito sa national? Ako rin nagpagwa kita this afternoon action by nagpagwa sa statement nga gamay, no, nga ginadenounce gid naton ang natabo, no, sa ABS-CBN nga even do ka pathetic for me, this is pathetic nga attempt sang gobyerno, no, na shutdown kay considering ang Solicitor General was the one who filed the petition, and I don't know if you've seen in the post sa Twitter kag sa Facebook nga he even berated no isa ka ABS-CBN reporter sa Manila nga ginasigin akigan nga nga kinabanatan siya permi ko no sang nga reporter si Mike Navalio. And he said nga lagi mo ni Kalida lagi mo ako binabanatan. Lawyer ka rin. So the reporter replied to him na I'm just doing my job. As I have said like before pagidya, the problem with the government is that they cannot tolerate dissent and mga critics, no? So kung critic kaya, dilawan ka na or anti-Duterte ka na or which is not true. We're just doing our job, diba? Nga, to report the good news, the achievement of this government. And of course, if there are bad news, syempre gina-report naman because as ang aton nga gina-cater is the public to let them to inform the public. So kung hindi kabalo ang publiko, so sino pabalo sila? Correct. So kabay pa no nga makwanta ni maplas na tanan kaysa nambala naton kay ginay balik kong istorya una demokrasy wana demokrasya pila kadlaw pero sa katapos ng media. Ikadua, ang affected nga mga personalidad alin sa manog make-up nila, manog trapo nila, manog silhig, microphone. Kadamo, gid apektado, action drive. Ang mga reporter nila dira nga ultimo, magluwas lang sa artista kangay sa aton, kay damo na taya income, no? Gani. Pero, kidding aside, ang dumdumon mala, damo, 1,000, I think more than 10,000. Yes. Ang madulaan, kay, all over the country, kung pila na ilang mga station sa mga provinces. So, diri sa aton pladan ang isa puro ka station, I don't know, pila kabilog. Butan tabi sa diri sa aton 50 la kabilog. Hamakin mo yan. Oo, so damo ba na may technician pa sila, may aside sa news nila, may harap pa sa Ila FM, may mga may mga technicians, may mga operators, security guards, makeup artists, drivers. So kadamo gid. So actually it's not only the concern for media groups nga media groups nga concern, actually concern man sa labor kay tamo kada Anong dalon sa mga kameraman Paulo Espoloy nila ni kumain sa trabaho ni?
Oh. Gan. Alam pa butongon na mga kamera ni nga ginabit-bit nila da kay dis lang may sulduhan pila kadlaw. So, wala. I really hope, no, I call, again, reiterate our call, no, to the government to please act on this, nga, i-uphold kita nga ito, nilatawag na press freedom. Yes, read that. Salamat, ma'am. Good evening. Kag mabuhay ka, ma'am. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Good ma'am. Action firing line. Thank you so much, Madam Marcia Espina, makaksyon sa inyo JP diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Tatlo kay show diri nakita naton. Una, matong mention niya democracy, ang demokrasya sa pagpahayag naton sang balita, not only for bad news, siyempre may good news kag informative kita dapat mo. Diri sa aton niya kwan kita ya, balance kita diri, news kita diri, ta. Danto kon ano gid ang pinakalikod kun nga ang among tabo sa ABS-CBN nga ini. Basta ka base lang kita kung ano state dira sa mga news nga ginawa sa national man mismo, like tax evasion, mga foreign national nga mga naga-support, mga poor nga practices dira para sa mga ila sini mga empleyado. Kag kung ano pa da iban makaksyon pati na lakip pati mga political ads to mo mga nakit-an diri mo. Pero kabay pa, no? Kaya ang Congress, may nagapamalabag sa Congress, may ambal nga diskasan para namon, di pwede yung mag-file ng kaso ni. Nambal ko ganit diri, nga kung may arag man diferensyang ABS-CBN, filean kaso Pero tiyang franchise, hatag lang kasuhan lang ni sila manabat lang, manabat galing kung sinong personalidad manabat da. Action firing line. Pero tibayan ng gobyerno, no? Kung ano man ang tikang ginahimon lang diri, kabalo ko nga may magwa man ni matutuod, yung stisya, gapon kag kamaturan. Action firing line. Ang una tanga bulyada sa mga balita mag-aksyon sa mga gabi na dulong sa aton sang My TC. So man ang Santon Plus Herbal Capsule. Ining duha dunganon ta ini aga udto kag sa gabi para pampabato sa naman nga sa isang balatian subong. Action firing line. My TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Pagbalik naton mag-aksyon, angan-anganan nyo ha, kay may interviewon kita nga isa ka utod, sining isa ka manog bata nga nag-aligar nga nagginpabayan sa mga nurses ang iya sining nga utod nga manog bata aksyonan hasta nga nagpalamuson ang bata sang solo ara sa sulod sang siyan. Action firing line. I'm sorry sa nagapanihapon o kon nagapagwahig ko, I'm sorry, nakapagwahig ko ng bata sa sulod sang tiyan sang Iloy kay duway na sa pakan bla nga hindi mas laglit kasarang magpabata. Action firing line. I-check tanay karon na kabay pang available na siya sining time kag sining sitwasyon kay labuton tani siya para mapalayag tanay kag pasabton tanay mga nurses para tagaan eleksyon sila. La 7:37 pagbalik naton plus ang balita pagikan Kapitolyo Provincial. Yang istorya mga nurse magyapon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa... Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:48 na. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginadulong ginaton sa Matrion sa mga kauturan naton dira mga kaksyon ang DTX 500. Kung nagabatsyag ka mo nga mataas ang level sa inyo sa nga sugar, dapat mag DTX 500 na. Ini kompleto man ang management liver detox, kag dako man ang bulig sa iban pa nga ginabatsyag mo dira, mag DTX 500 na mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Antes sa report with Action Marlon Hinabia, may gabi lang sa kay Julius Ayungon. Gusto ko na mag-reporter. Ba, pwede gid. Jacob Ravina, good evening Action Marlon. Action Marlon pa, no? Listener mo, wala absent. Program mo, Action Firing Line, para Paglaong Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. God bless. Salamat na si mo. Jose Alan Braza Araman, Lani Tolentino, good evening, Sir Brian. Live gid kami gapamatig diri Great Kulanda, Calling Kawayan. Kag tatay or kay tatay Crisanto Tolentino. Toto Toping, kag family Mati Salili, Galon or Galon. Always gid sila nagapamati. Salamat gid. Si Olinor Namidgo. George okay, saging correct yan isa. Si Kativera Balniak, Sir Brian Liog ng Tamyaw, Choi Laboy, Iligan. Pamati siya, firing line. Mga pamilya rin des Vos, La Carlota. Salamat gid. Si Oliver Namidgo, George
Rosemary Martino, may gabi, Action Brian. Sa akong opinion, tani may ara lang graduation rights kay ang mga graduate sini nga school year kay kalipay gina sa mga ginikanan makita ang kabataan nga maga-marcha nga maga-graduate gani man no. Sige, pakaronan kong iban karona sa aton nga pagpangalagay. Capital Reports. Ari na sa Action Marlon, Hinovia, Action Mar, may gabi. Aksyon na maray mas nagasangkad kag nagalapnag pa ang preparasyon sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Agud to nga mapasiguro nga maging hiluway kag hindi tanto mapektuhan sang novel coronavirus ang Negros Occidental. Nakaina nagtelelipon ang mga nurses, doctor or health personnel hari na ni sa nagalain-lain nga mga district hospital kag sa isa ka provincial hospital. Pulo ka district hospital, isa ka provincial hospital. Aha. Ang go action na para kay na daw refresher course bla. Aha. Bali daw balik lang sa ila kung anong ila sinin natun-an sang una. Kung pagtatap sa mga pasyente nga mayara sang ginasuspisohan virus. Kay suro kay na kay hospital operations sa head Dr. Leonardo Eusebio. Ang kalabanan sinisila may mga ideya naman. Aha. O galing bagod man sang mag-infectious disease, laka lang sumray ga tuhaw, kung gisaba kung nalipatan na bala. Tiyan mo to kina may demonstration, gagin patigayon. Social hola sang Kapitolyo Provincial, may entablado sa entablado, ara may naga-perform action bray. Duha, or apat, no? Or tatlo. Tatlo abi ka mga health personnel. Isa-isa gid, step by step, humalin sa kung anong pwede himuon, magsulod sa isolation room. Kung mayroon na sa ginatawag nga patients under investigation, may mga tao nga dapat amula na ang ila sa nga obrada. Kung may aragil aksumbaray nga PEOI, inang doktor or nurse na limitadong hulag yan na. Sang sila nga medical team member? Yes, limitadong hulag yan nila. Hindi sila pwede makasulod sa ward. Ay, gali. Siyempre, kung may POI na. Siyempre, base may dala ang ilang mga bayo na, base may tapik ina nga mga virus, ano? Yes, kag sila mismo action bray, medyo may gamay man nga peligro Kay sa China, gani, doktor na gito gani, nga nagtatap sa pasyente sa NCOV, napatay gani. Mayara to sa China, kita action mar gani nga bata yan, nurse, ang iloy niya, nagbisita ang Iloya. Gahaksanay sila paagi sa hangin na lang. Sinya-sinyas na lang amo na blaw. Oh. Na, kaya hindi nagidyak palapit mo. Yes, amo na akso bray kung may way taman gina pangayo basi pananglit nga may lalaki mang senaryo nga matabo. Gina sure man akso bray sang sini mga nurse or doktor ang ila sini nga safety. Correct na. Safety gid una. So may ara sang PPE, Personal Protective Equipment. Isa gali aksumre sa kakit, daw plastic sa mga damol, pero kitao na sa sulod sa plastic. Square sa aksyon bara kay indagin presentar sa amon ni Dr. Eusebio. Sa sulod sang kit, ang bili sang kit aksumbre 3,500 ina. Grabe, no? Kamahal. 3,500, no? Halin ina sa Department of Health nga supply. Pero kulang pa ina. Kulang pa na dari sa Negros Occidental. Personal protective equipment, ang unod, goggles, anti-fog lens, gloves, may latex powder, shoe cover, plastic, blow cover all, surgical mask, surgical gown, face mask, N95, medyo why ni available, yaw pa sila pangita ni subong, mangita pa sila kung di sila pwede kabakal. Face mask nga, N95, ubos-ubos gini. May araman head cap, siyempre, ang ulo lang na. Putos na putos kay Jackson Bray ang lawas. So, bisan ang matag, may tabon nagsunod. May tabon ang mata. May Google, kagin mention. May Google. Pero ini Jackson Bray, disposable. Bot silingon, once lang magamit. Ang 3,000 mo, kaisa lang? O, kaisa lang gamiton. Siyempre. Kung mag-uba, Action Bray, mag-uba, lain naman dapat mag-o.
Sus, grabe, no? Hasta sa paghaboy sang sining equipment ko nagamit na, may ara kaugalingon nga basurahan gid. So maybe, guro, ang pag-usar sinising isa ka persona, dira, bilog nga adlaw yan ang gamit-gamit, guro, kay pagpauli niya, dapat riktahaboy na mo. Yes. Grabe, no? May ara sana salita na may garbage bin nga kaugalingon gid ni. Dira sa sulod mismo, guro, sa Sulod isolation mismo, room, eh. pag sulod siguro ang sumray sa basurahan, dapat naka-sealed gid ang katama gid. Correct na, dapat Oo. lang. Kag antes magwa sa isolation room, anong himuon? Potson nga, Sang doktor kag nurse, amo na kinagin demonstrate. Grabe, no? Grabe, no? Ano posisyon mo? Hugas sa kamot mo? May ara pa na? May ara pag ina? Oo. 40, no? Yara. Mhm. Sa video ang sumra yara, ginapakita na ni Dr. Eusebio amo na sa ang personal protective equipment nga kit. No? 40, no? Kulang pagid kay mabakal sila 3,000 kabilog pagid. 3,000 kabilog. 3,000 pagid kabilog sa siyang personal protective equipment. Di nila pa nagtagni sa mga local government units. Ang mga ospital may-ari na kagulingon ng sumbray, pero hindi masiguro kung tubtob sa ang supply siri. Kay basi kung may-ari pagid siyang PUI, o present under investigation. Palayo lang. Dere ang latest duwa, ang katapusan ng taga-Banwa sa Lacasiliana, pero medyo good news, aksong bray, kay information kay nakalabot kay Dr. Eusebio, ining nagpa-isolate nga taga Lacasiliana, medyo nag-exercise na. Exercise na. Exercise na. Daw ang 5 ganun sa 8, negative naman, no? Dari sa aton sa Bacolod kag Negros. Negative action na bray. So kabay pa nga initanan mag-negative. Isolation room, ara na. 5 ka mga major hospital. Ang may isolation room na. Hindi gali aksong bray bag-o. Existing na gadaan nga gamit lang liwat. Kaya gamit na nagali sang mga pasyente sang una nga nagbatyag sa tipdas. Arin na ni. Okay, manong lalaga pang laton man to mo. Gapang laton man akson na bray. Sila hospital, may 8, mayo kada na mo. Mayo, no? Mayo, 8. Diri pila diyo sa diriyo. Sa regional hospital ak Sombray, 3 na da. 3. Pero yung lagko galing guro diya. 3 na da. Galing ka isa ka isolation room, isa lang ka bed. Ay, galing. Isa lang ka pasyente. Amo na masubo. Isa lang ka pasyente. Lain niya kung persons under monitoring ka mo ya, kay pwede nga, sa sulod sa isa ka balay, 5 ka mo pwede ka mo ya. Tingob ka mo ya. Tingob ka mo. Isolation room, isa ka isolation room, kag may mga isolation facility, isa man ka pasyente. So 8 sa sila hospital, 4 sa Cadiz, 3 sa Kabankalan, 2 sa Valladolid. Sa San Carlos, way pa sang report nga nakadangat kay Eusebio kon pila basta may ara naman sang isolation room. Bago man to hospital nila eh. Bago to, akson na baray, bagong hospital to, so may isolation room sila. Sabot sila ngon handa na sa pagbaton sang mga PUI, ini nga mga hospital. Angot naman sa personal protective equipment kag ang dapat himuon kaina demonstration sabay sa social hall yari si Dr. Eusebio. May kulang man ang personal ta. That's why kay ang problema na sina kabalo ka once magtandog ka sa mga amo na nga mga PUI or may mga symptoms sa mga hindi ka pwede magsulod sa ward. Dira ka na gid ya. You stay there and then dira ka na gid. Hindi ka na gid magsulod-sulod sa mga ibang rooms. Hindi sa kalibot. Pero once maabot na kag may suspected, hindi ka na kagwa. Basta ikaw mismo daw na quarantine ka man. Dira ka man. So pagwa mo, kuha mo bayad mo, pamboy. We're planning to purchase mga 3,000. Apat ka doktor ka nurses, from Platrabag sa Ilo sa Silay. No, kuan, 4 lang ka nurses. Okay. Habot sa iban. May ara mo nga sa hinubaan, ginapampato nila kung pila na dumbalik amot-amot ng kasubo. Kay kulang, kay wala asiling kubla kung ikaw mag-handle, hindi ka na yan mag-cut sa iban. Cut off na eh. Kung kuhaan tong iban niya, hindi naka-duty. So, need na bang mag-train sa iban pagkat yung mga nurses? Train na yan. Train na. Refresher course. Just like this one. Refresher na lang. So, gingasto, halin nini sa damlaglang, ginapain nga 33.5 million pesos, halin man sa pundo, Quick Response Fund, sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Amo to medyo dako-dako, no? Yes, 33.5. Ang 3.5 million
gasto sa Provincial Health Office. Ang 30 million gasto naman sa Hospital Operations Department. Okay, sige. Kabay pro, mga pagpanghanda lang na. Kabay pa nga hindi magkanto ni sa ato ng virus, siya bahala na. Si Governor Bong Lacson, isa lamang sa mga gobernador nga subong gapamati sa mabulong-pulong ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa akin patawag ni Duterte nga meeting subong gapalyanggid dito sa SMX Convention Center sa Saybla or Pasig. At ito subong mga alkalde. Subong gid, oo, toto. Kagobernador. Oo. Novel coronavirus ang topic. Visiting Forces Agreement. Kag na-mention niya gyapon ng illegal drugs. 3 ka major abi nga mga agenda ni. Oo, ginabulubontayan ko ang sumbray kaina kun basi mamunuhan niya balangalan is Pinido Blado Waygid. Waygid nang silo sa sabong sa VFA. Kag sabong sa NCOV na. Kay dumula di kalis bakulod mo. Oo, mo gito ginulat ko ba mamunuhan niya is Pinido sigurado bakulod gid. Oo, tiwayway. Ay, masiguro sa kada mo sa ginauna-una yan nalimtan niya man eh. Oo, maliw basi magbalik siya sa illegal drugs kay issue ga dugay. Kaya bisan ano nga corona, drug sa ara magyapon mo. Ora magyapon. Hindi gid madula. Yes, naka-focus si Kwan si Yorme. Totoo siya. Oo. Anong concentrate gid siya? Mati sa tudo gid. Si Toto Richard Gomez Araman. Pero ang gobernador kag mayor lang yan. Gobernador, local chief executives. Basta lang governor kag mga mayors. Mayors lang. Oo. Duway ko to ginadako kung gabay ko nga matawag ko sa mga nasiplatan nga mayor nga taga Negros nga nakalabayan bla sa video. Ti mag-amo na. Pila ka bilog mayor ayon sa 81 daan ka provinces to 81 man ka governor. Ang mayors na budabo man. Diri sa aton 32 na tanan. Budabo man. Sige, mga Patete lang na boss action baray basi makabalik man si Governor Bong Lacson diri sa action. Una sa balita una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Amo na pagpanghanda sang probinsya angot sa coronavirus. Pero timo ni pangamuyo tinga way gid lang. In fact, sa na-mention na naton ato mga POIs diri sa aton nag-negative ang 5 no sa 8. So may ara pa sang 3 nga hulat pending pa ang results sa 5 tinion. And we are hoping kamay pa nga mag-negative man sila kag hindi na madugangan pa. That's why nga ting gobyerno naton ara sa ika-4 sa bugos nga kalibutan kon preparation sa coronavirus ang paghahambalan, meaning active kita. So mas nami pagid tani kon why na gid lang no para why na gid lang sang coronavirus diri sa aton abi para mas sigurado pagid kabuhita. Action Firing Line. Last 8-2 commercial ko for a while, mga isa lang guro ka batch guro tira ko sa material magkaksyon. Kay pagbalik ko, itingwaan ko nga lang buton ining reklamo. Kay ni ang reklamo ni against the personnel sa gobyerno mangyapon mo. Ining naswelduhan tabla nga mga taxpayer bla nga nagatinamaran sa trabaho nila. Action Firing Line. So dapat nga lulo kuanon taman sila tukri on taman sila kay kun hindi mo nisla karon pag tukri on daw ga pinagusto na lang nisla sa pagkatamaran Manila. Action Firing Line. Pero klarohon talang ini alegasyon. Kung mabatian nila ini karon kung sila sin o ini sila feel free man nga magtawag diri sa aton. We are free man nga magbaton sa ilang nga tawag kung gusto na magsabat or lambuton taginisla para makapathag ba sila sa bahin nila. Action Firing Line. Pagbalik naton las 8:03 maka-action sa aton sa nga pagpangalagad. Anyways, mga balita na action Marlon Hinobiyay dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Amo ring pampamakod sa immune system sa isa ka tawo para layo sa naman nga sa isang balatian. Kag ang Life Extension Vitamin Life Extension Coffee Mix naman niya. Nga mo ni ang pinakaunang kape nga may arasang vitamin D3 kay nagapangapi nagin malang kita diri kita sa kape iya nga may benepisyo nga makuha kita. Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix idalam sang Life Extension Philippines nahimutang diri sila sa nga klinika sa GA Stephen Balding Lacson Street sa unan diri mo ning Burgos Lacson para sa inyo sini kapusan. Bisita kamo to kay libreng consultation sa mga medical doctors. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest.
We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Kamali sa Aksyon Radyo, kaupot si Aksyon Brian Morgan.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 8:09 na sa aton sa nga pagpangalaga. Dantes pa naman ang tanan, ginaendorso ginaton sa inyo makaksyon. Ang herbal iyang ginatawag nga Evergreen Herbal Capsule. Ano? Ang Evergreen Herbal Capsule, ini magabalanse dira sa aton sa nga lawas kung may sobra, pagabuhinan niya sini. Sobra sa imo sa nga sugar, cholesterol, ang uric acid mo dira, asin, tambok, creatinine, kag suman, constipation. Ini siya may kompleto iya sang vitamin A, B vitamins kag mayaraman vitamin C, vitamin E, potassium, iron, mayaraman upod ining Evergreen Herbal Capsule sang calcium, magnesium, zinc kag iban pa mga kaaksyon naton dira, no. Ini siya may 7 ka sangkap amo ning turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C mga kaaksyon. Ining ining nasambit yang quality product sang Doc Gico Alternative and Health Food Center, aprobado sang Food and Drug Administration. No? Mabakal ini sa mga madamo nga butika, no? Nawagon ko ning mga butika para may ideya kamo dra kon din pwede mabakal ining Evergreen Herbal Capsule. Kadto lang amo sa Eden Pharmacy sa Central Market diri sa Bacolod, Farmacia Juarez sa Rizal Street diri man sa Bacolod, Farmacia Idcar, Lacson Street, JDN Pharmacy Barangay Bata, sa Alfie Pharmacy sa Bago City Public Market, Farmacia Bago City Public Market, Sir John Pharmacy Bago City Public Market, Butika Zandria, Kawayan Negros Occidental, Dankalan Drugstore, Barangay Dankalan Ilog Occidental o Negros Occidental, Mid Plus Pharmacy sa may Cabancalan City, George Med Pharmacy, Pharma sa Cabancalan City, Leonor Pharmacy, Himamaylan, Blanca 4 Drugstore Himamaylan, GBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drugstore Binalbagan, Bilyones Drugstore Hinigaran, sa Alice Drugstore Hinigaran. Balikan kong iban buwasa kay medyo madamo-damo ini mga drugstores nga pwede nyo baklan sang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon. Action Firing Line. Ang mga mensahe tama-tamaton tabi dali lang ginaksyon ana. Maayong gabi lang sa kay Ronilo Onyate, araman si Maria Luz Grijaldo Macunat, Tintin Soogon Brillantes, Brillantes Family, kay Nanay Consing Doria Sampurok Marang Mandalagan. Si Ayan Aranyas, ara naman, nag-monitor subong, taga Bayog Kanlaon. Salamat gida. Aranyas Family. Alfred Arroyo, mayo lang na nga pagpamati sa mga taga Sarabia. Ed Paduano Arroyo. Mabuhay, Action Radio. Salamat. Imbong Jocampo Raman, ambal niya, good evening, Exombray, kalain, go Robachagon nga graduating class nga hindi sila kasaka sa stage 9. Mayang gabi kay Joabel Vargas Bilio, araman si Action, si Charles Dilag, naga-monitor man. Si Madam Imelda Hamilo Bangguanga, Susan Malacaste Araman, Mary Grace Estares Pagunsan, Riza Karatao Hontado, hindi na sila kabulig sang isig nila kapariho pati uga mahal man gihapon gani man. Paul Spat III naga-monitor, Andy Indoma sa Lodares naga-monitor man, si Matinion sa Pilar, MH del Pilar, Pontevedra, Porok Ono, Advance of Fiesta kuno. Si Manong Efren naman niya, Hinovea, monitor subong sa Pait relocation site, La Carlota, no? Andali gid lang. Nadula ato. Okay. Sige, try lang daya basig tulugan sa bladayaw. Okay, salamat. Dali gid lang. Okay, Bia Jonathan nag-monitor man. Hambal niya sa La Carlota, Nanay Carmen Bornok kag Gabriel Makalipsay. Salamat gid. Okay. Edwin Pineda Raman, Kantong Len, naga-monitor man sa Jeddah, no? Inting Bivoso dira sa Celine Homes, Sharina Ermio sa Dubai, Ana Sheila Linas, Jocelyn Kalamaan, Biligorio Jasper, naga-monitor man, mga Biligorio, Mama JJ, kuno naga-monitor, si Lola Jolie, salamat gid. Valencia Kenneth, George Laonio Jr., sa Action Radio kami kaklaro na gina sa ngalan na mo dao. Action Radio ina. Si Kativer naga-monitor, Allen Transporto. Good evening, Action Brian.
Monitor si Toto Alin no? Sa Masville, Barangay Cubay, always monitor man tatay, nanay, liti, mama, idna, lapar, monitor man. Mga angel sa EJ, Joy, Lenlen, nagpamati, salamat. Rosemary Martino, may gabi action bray sa kon opinion tani, may aral ang graduation rights Okay, nabasa ko na kina. Balikan kong iban karon sa aton sini nga pagpangalagad. Kung na lang alang siya, saksyon din na unahon ta, no? Kung sa kasabat kay ba, siguro katulugan kay gabantay ni sa ospital subong Sige, alas 8:15 sa aton sini pagpangalagad, unahon ta na lang saksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa syudad sang Bacolod sa Sinimatinion, no? Na-check na tong mareklamo parte sa doa ka mga nurses nga to. Basi midwife lang ato, no? I-check na to be nurse gid bala kon midwife. Sa isa ka banwa diri sa Negros Occidental mga kakon. Action firing line. Para mapihot na karon ang niya sining nga reklamo kay gusto yaman nga matagaan manustisyang natabo sa utod yang tayo lang madisgrasya. Action firing line. Sige, okay. Last 8:15, while gina-contact panaksyonan ng aton sining City Hall partner naton, maing gabi no kay nong Simeon Ronquillo, naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad. Okay. Good evening, Sir Bry. Daw wala gid aksyon ang DepEd bago sa ikayong lawas sa mga estudyante. Gatulog-tulog lang gid daw wala gid ko kabati ano ila aksyon sa nagapamahog nga virus TY gid. Daw may ara ni reminders sin padalang DepEd halin sa nasyonal ganimo sa mga kabataan. Basi wala ka lang kakwan, i-check lang Good evening, Action Brian. Para sa akon dapat may ara gid graduation kay moment niya sa student nga nakatapos sa iya pag-eskwela kag hindi tanan nga lugar may ara sang coronavirus. Si Tintin niya. Dapat may graduation gid para ma-feel man sa mga kabataan nakatapos na sila bisan elementary pero hindi gid bongga kay kapigado sang pangabuhi. Chaling graduation di man dapat paboga-bongga mo, no? Action na Bry, ang opinion ko yan nami gid tani may graduation. Pero para sa kaayong lawas man tuod sa mga kabataan, si senior citizen lang niya. Okay. Yung gabi, Action Bry, nami gid may graduation kay malipay gid mga makita ang bata mo nga nagasuksok sang toga. Alright, sige. Aksyonan. Sir Brian, mayong gabi, monitor lang ko diri kada gabi sa imo dodong sa GRAC niya sa DSB. Sus dodong sa GRAC man. Good evening, Sir Brian, sakto na ang imo ya miskin doktor gani amuman. Ano to ko naman. Good evening, sir, mga miyembro sang 4-piece. Gadugang tamara nila kay gasalig na sila sa ginasagod sila sa gobyerno. Mga bata nila hindi man nakatilaw sang release kay tigana panahor kag whiskey sa mga angkwarta nila. Sadya. Parte man daligi lang. Nawal gina-contact si Material Section Dale Salazar dira sa may area sang Himamaylan. Mayara sang patay nga nasapwan dira kay na. Patay nga nasapwan. Ang ngalan niya si Stephen Ivan Rios. Taga Section Dale na? Okay, sige. Section Dale na unahon ka rin, karonon ko lang niya. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Yes, Action Bray. Kay nasang aga, nagpatigayon sang unang pagsinapol ang bago nga city administrator sa Bacolod City, si former city councilor M. ang Action Bray upod ang mga nagkailain nga mga department heads sang Bacolod City Government Center Action Bray. Ang tinutuyo sang unang pagsinapol ni City Ad M. ang so diri siya ginhibalo ang mga concerns sang nagkailain nga mga department heads sa Action Bray kag pag-lay down man sa mga plano kag prioridad sang syudad sa Bacolod. Kasunod nga meron sang transition humalin kay former city administrator Attorney Orola pakadto sini siyang pagpungko kag pagpangalagad bilang city administrator sang Bacolod umpisa Pebrero 4 o kon starting last week kita mga Action Bray. So diri kay Councilor M ang former Councilor M ang so siya wala man sang specific nga trabaho nga gintugyan sa iya si Attorney Orola nga sunod diri siya ang sa diri sang iya hatagan pagtamod ang prioridad
sang rehabilitation sang tatlo ka mga merkado sang siyudad sang Bacolod, ang Central Market, Libertad Market, kag Burgos Market Action Bray. So sunod rin kay Councilor M. Ang, o former Councilor M. Ang, nga sa si Action Bray, nakasuriyanan na sila ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia kag isa ini sa mga priorities sang Lunardia administration. Subong at 2020 ang repair kag improvement sining three major markets sang Bacolod Action Bray. Pero suno kay City Ad M. Ang mga magapabay sa Action Bray sang bulig sa gobyerno nasyonal magatapman sa mga national officials para magbulig sang rehabilitation sining tatlo kadragong nga merkado sa Bacolod kay sunod si Action Bray kun usaron ang budget sang Bacolod City para sining mga proyekto daw hindi gid Action Bray makaigo or hindi enough ang funds sa Bacolod para mapunduhan ining rehabilitation sang three major markets sang Bacolod City. Ari ang payag ni City Administrator M. Ang. I am just happy that I'm coming in nga may ara na plan for some rehabilitation and repairs of the three markets. So we'll see and i-follow up na. I'm also planning na istorya na mo ni Mayor that we will probably also seek some help from national agencies and national officials nga buligan kita sa rehabilitation kiti hindi masarangan sang budget. Action Bray na batian si former Councilor M. Ang kagkaroon nagapungko bilang City Administrator sang siyudad sang Bacolod. Kamadumduman, una na nga nagpalayag si Congressman Greg Gasataya nga may improvement, nga may funds na ginpain ang national government nga paayuhon ang sub-ag public market, paayuhon man ang Granada public market kag may patukuron nga bago nga satellite market dira sa may area sang Barangay Banago. Action Bryan. Nga subong bulan sang Marso o kon Abril sugudan ining improvement kag construction sa mga satellite market nga ang purpose diri ti suno kay Congreg ara lang ma-decongest ang mga nagapangumpra sa tatlo ka mga mayor nga merkado kag mayo gid nga ma-improve ining tatlo ka mga dalago man nga satellite markets Granada, Sumag kag construction sa area sang Barangay Banago. Dumayo subong project ni Congressman Greg kay atong basurahan gini sa Punta Taytay subong basketball court na Action Day lo. Correct, Action Bray. And this week natala na nga i-turn over sang DPWH Bacolod District Engineering Office sa City Government of Bacolod ining 33 billion pesos nga evacuation sa Action Bray dito sa may Progressive Village, Barangay Vista Alegre. Mayo hindi nga maproyekto at least makitaan gigitabla kag inang paragis publiko Malawig-lawig lang ang process sa Simbray kaysa nung kay Congreg. Last year niya ginpangabay ining budget for improvement kag rehab sang mga satellite markets. Pero subong 2020 daw amo pa lang ni pagsugudan ang ini nga mga proyekto. Balik ini mga satellite ni yan isang Lawn District sa Bacolod. Dining sa mga merkado, rehabilitation, yan ni administrator sa mga syudad sa Bacolod naman niya. Correct, Action Bray. Okay, Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, recently nagpangabay ang isa ka grupo sining RTW Association sa sangguniang Panginoon sa Action Bray nga hatagan sila sang permit nga makabaligya dira sa palibot sang public plaza para sa mabot nga summer o kung ginatawag nila nga summer sale. Action Bray nga before sang wala pa yan nga nagpapanaog sang memorandum ang DILG regarding sa pag-clear sa mga public roads sa illegal structures kag mga obstruction. Action Bray usually kada summer may makitaan taman dira sa palibot sang plaza along Dalan Rizal tubangan sang San Sebastian Cathedral sa may portion sang dalan katus sa Action Bray gina-utilize man gid siya bilang baligyaan sa mga RTW kag naglain nga mga merchandise. Pero this time wala gin grant o wala gin paboran sang sangguniang panglungsod wala nila gin aksyonan ang request ning RTW Association Action Bray. Kasunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran ang previous niya blang statement nga hindi man patas para sining mga affected nga mga market vendors, sidewalk vendors nga una nga ginpanghawanan palibot sang Central Market, sa Burgos Market kag dito sa may Libertad Market Action Bray. Kasunod sa in kaso nga may mga activity gid man ang Bacolod City dapat sila ni ang i-prioritize Action Bray. Isa pagit sa mga rason nga nakitaan ni Familiaran kung nga nila gin grant
ang pangabay sang RTW Association bangod sunod sa action bray wala man sang kahiwatan or wala man sang festival nga pati gayunon sa bulan sang Abril action bray na rason nga wala gid gin actionan but ringon totally scrap gid abi ining pangabay sang RTW Association. Dito sa may Vendors Plaza may isa man ka grupo asosasyon sang RTW Action Bray sa Bacolod nga nagapangabay nga kada Lunes kung nahimo makabaligya sila sang RTW mga merchandise sa may terminal Action Bray sa kilid sang Vendors Plaza from 8 a.m. to 10 p.m. pero aniya ginrefer sang konseho sa City Legal Office ginagapangayo sa legal opinion kung bala tugutan o kung hindi Action Bray kasi kay Vice LCD ang terminal ginausar para ini sa mga public transport Action Bray. At the same time nagahulat man ang sangguniang panglungsod sa recommendation sa Bacolod Traffic Authority Office kung bala ipadayon nito ang traffic rerouting nga ginatawag nga ang mga anom no ka mga ruta like Punta Taytay, Tangob, Airport, Magsungay, Action Bray dira malabay no sa may Vendors Plaza sa may terminal para man magdamo-damo ang tao dira kagang ila sini nga customer. Pero kung sa no kay Vice LCD depende ni sa ipagwa nga legal opinion sang City Legal Office kung tugutan ining pangabay sang RTW Association. Mas maikon ako lang palang tawon namin ni butang relipan to da sa may Vendors Plaza para dugokon madasang manugbakal kag dira na lang mangumpra sa merkado Correct Action Bray do ka ukay-ukay kumbaga no ati sa bahin sang SP nagahalong man sila kagang ila sini nga tikang gin-refer sa City Legal Office kung tugutan. Kaya ang pangabay diri every Monday mula Action Bray. Every Monday lagi diyan. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hindi sila magbaligya kundi every Monday gid lamang daw ka relief day abi from 8 a.m. to 10 p.m. Action Brian. Pero kung mga tudatong nga ni si Executive Assistant Ernesto Pineda, doon naga-okay siya, naga-pabor sa Action Bray. Pero sunod si ate, hulatan gid lamang ang mangin opinion kag area man sa City Legal Office kung bala i-allow no ining mga pangabay sang RTW Association di sa may syudad sang Bacolod. Pamatay natin si Bacolod Vice Mayor LC Familiaran. Why na mo to pinaksyonan? Wala nyo ginaprobahan, why? Wala ito ang why man sa siyang festival. Why man ta siyang activities or cheese na i-celebrate dira. Ano mo on the plaza merkado? Baligyaan daw man yung mga RTW naman. Oo, ganito mo ng plaza yung merkado. Oo. So, wala nyo gin-grant? To celebrate. Wala na mo. So, what if karon ng vendors ang apektado kung sila taga ng kaso, din mo sila doon may one guro may priority. Guro ko sila na what ang pangbuyan. So, meaning, Vice, nang wala sa aming baligya around plaza during summer? Wala. Okay. Sa Vendors Plaza, Vice, do may man sa RTW nga nagpadala sang sulat nga if i-allow sila every Monday magbaligya until 10 p.m. Doon sa may parking area ka Vendors Plaza, Vice. Well, sige kwanto namon, dito namon sa City Legal. Kung sa pagkinaw na actually, di ba? Ang then tapos may experiment kita ng yung kwandera, yung sila want and what. Ulat kita sa legal opinion sa City Legal. Action Brian na batian si Bacolod Vice Mayor LC Familiaran. Butlingon sa plaza yati wala ginindira sa tiyon sa summer pero ang Vendors Plaza dumira pa sang tsansa since hulaton ang legal opinion nga iga-issue sang City Legal Office. Bisan ako di man ko pabor plaza publika na butangan mo ya relipan splibot da. Why taga naging pasugtan tong mga kwan atong mga sa tubang sang simbahan da kay para magwapo na tapos butakan mo yung kay ukay. Kay kung madumduman ginpasugtan lang to sang December bangod mayara sang EO kay ginpapanag Action Bray do Paskwa sa plaza ng aktibidad. So this time wala sang kahiwatan, wala sang festival, so wala gin sapak o kon gin grant sang SP ining pangabay sang RTW Association.
Update kita Action Bryce sa coronavirus, mga PUI dito sa Bacolod City. Kay kaina, mga alauna, nagpagwasang report ang Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus. Nga may isa ka panibagong PUI or Patients Under Investigation nga gindala sa isa ka medical facility dito sa may syudad sa Bacolod Action Bryce. Ang history, sa kay Vice Alcid, actually wala naging report Action Bryce kung pilang edad, babayi o kung lalaki. Kaya daw may mga protocol sa karon nga ginasunod ang City Health Office regarding sa pag-relay sa information sa media sining mga PUI nga sensitibo nga kaso Action Bray. Pero sunod sa iyati isa kay na ang panibago nga case ang PUI nga ti mo na ginaobserbahan bagod naka-experience ng flu-like symptoms and may travel history sa mga lugar nga affected sa novel coronavirus Action Bray. Pero all in all, may 9 ka PUI sa Bacolod ang na-discharge, 3 na Action Bryan. Kag it's either tonight or bukas kadlaw may additional nga 3 nga inug-discharge man bagod negative na sa coronavirus. So anom na may 2 pending nga result, 8 kag kaina mo na siyang new admission. Siyam tanan ang mga PUIs diri sa Bacolod City, may 6 na nga nag-negative sa coronavirus. So kung mag-6 ang negative, pilang bilin plus sining isang bago sa buong syudad? 3 Action Bray, 2 ang pending result, wala pag isang result kung positive or negative, kag isa kaina, amo na siya ang new admission Action Bryan. Okay, sige. Action Bryan, may ito mga balita natin po natong gikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Del Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden. Action Firing Line. Salamat Action Del, balita gikan sa syudad sa Bacolod. May nga mga tikang ni karona, ginahimo sang syudad ang pagtrabaho sang kuan merkado na tondri. 3 ka merkado daw rehabilitation ini. Duga na actually, man dapat gin fokusan ding merkado kay kabalo kang sitwasyon sa merkado tadi subong ya daw kuan lamawan daw lamutak na gid man. Firing line. Di subong pagpungko ni former councilor M. Ang kag subong city administrator na daw mo ning pinakahandom ya gyud nga marehab malang although nga timayara sang kakulangan na bisang pondo. Hindi mo nagadako pero at least nakit-an niya nga mo ni dapat ang tagaan ta atensyon. Firing line. Si Kuano Congressman Greg sa tayo way man nga paulihi ho. May mga satellite merkado man siya nga ginaplano karon. O do ka sadyaw ano ning gagwa nga ngalan man. May sino naman may kuan di man nagchat to malya Gasataya versus Bing 2022. Action Firing Line. Maayo gid pag imo storya mga tao ni. Tiyan mo nagalingkot sa lingon sa Pendis Inde subong sang proyekto sa 2022 ini. Action Firing Line. Ma-commercial ko na action an daligid ni balikan ko na commercial lang ka. Sige, last 8:32 pagbalik naton karon, are na sa linya naton dugay-dugay ining agreklamo batok sa midwife or nurse ini klaruhon tani karon. Nga daw nagpawala lang ang yasin nga utod ang bata nagpalamuhin na sa sulod sang tiyan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports. First portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline.
Aksyon, balita, banat, huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa ring pagpangalaga, ginaendorso ginaton sa inyo ang habon pampaligo amo ang Zanton Plus Herbal Soap pangakaksyon. Pampakinis ang panit, dula kang katol-katol, baho kag kaspa. Ang ato naman sa ni Belanios naman niya, kung gabi among Zanton Plus Herbal Oil naman niya. Baho namin, kay hamot na, makapadula pa sang panuhot, palalakit sang tiyan, plus makaksyon ang inyo sining pananakit sang tuhod, hawak, tingkoy, ulo kag iban pa. Zanton Plus Herbal Oil naman ang gina-endorso naton dira sa inyo. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Las 8:40, dalagid lang sa mga greetings naton kay we have on the line makaksyon ining reklamo sa isa iya ka utod, sa iya sining utod man nga na dala sa isa ka health center pagkatapos duway masyado gidyang tatapla asa naglabot sa point diri nga ang bata nagpalamuhin na sa sulod sang tiyan sang Iloy. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have, ma'am, good evening. Good evening. Hello, ma'am, good evening. Action Brand. Yes, good evening. Sino sa linya tagadi, ma'am? Grace Kanaya. Bali, sugiri kami, ma'am. Sino to ganing inyo, sining pasyente, gani? Si Lisa Kanaya. Bali din siya, ma'am, gindala. Sa Silay Hospital. Ara ka mo sa Silay Hospital, Subong. Oo, pero, Siyempre. yes, antes dira sa Silay Hospital, sugiri kami, abi, kung ano natabo sa imo sining utod. Isang Bernice pa lang, nagtawag na sa ako nga, igasakit ko na yan tiyan, ti aras na sa Murcia. Aha. Sang hapon, pagkasabado, way man siya nagbata, naghambal akong boss, nakwaon siya kay isaylo sa Provincial Hospital. Bali, Biyernes siya nagsulod dra sa may Murcia Municipal Health Center nila. Damo na? Oo, Action Brian. Biyernes aga, udto, kon sa gabi. Sang hapon gid sila nag-abot kay ano pa man ang ilang ultrasound. Sa Biyernes ang hapon mismo. Okay, so nag-overnight na sila. Oo. Ay, dayon. Go ahead. Tapos, pagka Sabado, ko siya, ipa-refer ta sa may hospital, sa may provincial, kay nag-offer amon boss. Hindi, hambal sa midwife, hindi lang ko kay normal man lang. Nga gusto mo i-refer na sa Silay Hospital, ano natabo sang manghod mo? Anong ginabatsyag yun? Lain again? Kay nang pagka-Domingo, giingkadto ko naman sa liwat, kay gusto ko gid lang nang kay tatlo na mukha adlaw nga hindi gyapon way gyapon ga bata. Ti amo to, giingkadto ko naman sa Domingo, sang Udso. Tapos agambal naman ang midwife nga hindi man kuno gyapon sila mag-repair kay sila maghatag referral kay okay man lang kuno kag normal man ang heartbeat. Okay, daligid lang. Biyernes ang hapon, nag-overnight na kamo Sabado, hasta na Domingguhan pagid ang imo utod, ara gyapon nagapabilin dira. Okay? Oo. So pagka-Domingo, mga ano oras ini pagka-Domingo? Sang Domingo, nagpuli ko tumo kay alas 6 ko hasta kay sakit na tuyang at yan, kay abi ko bala hindi lang magbata. Okay. Kay hambal sang midwife, dra lang ko anay kay normal man lang ko nagpuli na lang ko. Aha. Tapos pagka alas 10 ang gabi nagtawag nga i-refer sa Silay Hospital. Pero pila ka na beses galing nga nag-ayo ni sa mga midwife nga ini? Dua ka beses, Action Bray. Kadua ka beses na, pero anong matyagan sa manhod mo kuno daw lain naging matsyag yaw? Kay galain kay way na sa kuno sige man lang og bleeding kay ang iya kuno nga dugo primero gaguan siya sa tubig tapos pagka Sabado dugo na sa bata ka na pagka Domingo ginkadto namon sang udto
Way man Japon, naghambal ko nga i-repair naman siya balahaw. Okay. Hindi man sila Japon magsugot. Mhm. Kaya mo na pagkagabi na, last days nagtawag. May ulan nga daan, Action Bryce. Mhm. Gaulan. Mhm. Tapos sambal nila, dalon sa sila kaya ang bata na muson na sa tiyan. Imagine mo na ha. Okay, so mo to sila na lang mismo obligar sa inyo nga dalon sa silay kaya mo na nagpalamuhin na ning bata gali sa sulod sang tiyan sang Iloy. Oo, ang naanoan ko lang, kay hambal nila, normal lang. Mhm. Tapos gulpihon niya ka nga, ang balon niya nagpamuso ng bata sa tiyan. Mhm. So, Ang naanoan ko lang, kay ano bala, ay gintawag sila namon nga muna ng hambal ko sa normal man lang ko no, hambal ko sa iya, tani kung naghasan temprano pa, kung nagsugot sila nga i-repair, hindi na tani maamo ng manghod ko. Mhm. So sa pila nyo kaayo, ano man pero ginatatap man nilang manghod nyo, ginabalik-balik man nila sa ginagdaan nga katri abe. Oo, nang sang kuan kuno gina-IE, na-IE kuno siya. Pag abot ko gani nag-gina-IE sa 3 CMY man mag-idog. Mhm. Tapos may ara man isa, hambal nga. Kay kagabi, naghambal siya. Sabado lang sa gabi, naglupok na to kuno ang isang pasyente. Tigil-repair man di sa sila kay natulog ang midwife. Ano nga. Ano na nang ilang lugar galida, hindi niya balataan da, kundi patiniron lang da pagkatapos, kundi sila kasarang, ano man, dali kong itsindi ha. Dapat dira, pwede ka nakabata, di ba? Sa dira mismo, sa health center. Oo. Aha. Tapos 7 PM pa lang ko no. Nagbalik pa og tulog. Kaya mo to na malhan ng isa ka pasyente, gin-repair sa silay. nagtulog. Sige, sa case na ninyo, nagkakatulugan bang nurse ninyo or midwife ninyo? Kaya mo na gani ang nakuanan ko, kaya ang manghod ko, amo man na, gihambalan ko siya nga kwaon, tapos hindi sila kay normal, tapos amo na to, ang balon niya nga namuson na ang bata sa tiyan, delikado na daan. Sila man mismo nagpanugid sa inyo nga nagpamuhin ng bata ni sa sulod sa tiyan. Oo, nagtawag na lang siya kay gaulan nga daan, gihulat naman siya sa Bangga Kuri para kay bako gabinan ni, wa na ko sakyan pa sila. Hulaton ko na lang ang ambulansya. Pero tapos pagsaka naman sa ambulansya, sa manghod ko man nga isa, naghambal ang isa ka midwife na bayaran ng biskan galisod ng balyadan, bayaran ang dextrose. Bayaran ng dextrose, Oo, pabayaran ang dextrose. Tapos, tinagbayad man ka mo? Nagbayad, kay bayaran man ko na ang dextrose. Kaya mo lang na naanuhan ko sa iya kay hambal nila normal lang. Tapos hindi nila ihatag ang referral kay normal lang. Tapos ang ending gali, amo na to natabo sa manghod ko. Okay, so kumusta subong ang manghod mo sa ospital? Nakabata na gid man siya? Oo, cesarean sa tapos okay naman. Ang bata, way pa naman nakita sa subong. In cesarean gid siya gali. Kung amo gali, hindi gid magwa sa iya mismo kinatao do budlay gid to gali iya. Oo, tapos ang iya nga bata, hasta subong way pa naman nakita kay ato pa to susulod. Kay nakakaon sa higko sang iya man ang higko mismo. Oo. Pero kumusta kunong bata to? Okay naman? Anong sitwasyon? Bati ko okay naman ko, no? Kasi mga 3 days pa i-release. Ang inyo naman lang nga ginareklamo basib lang matabo man sa ibanda nga taga Murcia man. Nga kung hindi man lang kaya, i-refer na lang gila yon sa hospital. Kiti sa hospital yan may kompleto nga gamit kaya madesisyonan sa doktor abe. Amo na gani. Kay basib lang sa iban pa nga pasyente amo man na matabuhaw. Okay. Pwede pilang bayad sa dextrose to? Ang ginbayaran, ilisan ko to ang dextrose pag gipabayaran man gid kay hindi man sila magaling kung hindi mabayaran ang dextrose biskan nagdalagan ko to sa emergency room tapos nagpa-admit. Gasunod na sila kay makuha sang dextrose kuno. Basta may balayran giman ang dextrose. Check na to nabi sa Banwa sang Morsyabe. Palabot ni kay Mayor Jerry Rojas no, ang patulog-tulog nila da kag medyo
pulo pawala. Pero duway man gid guro nila pabayaan manghod mo, ginatipan gid man nila guro. Amo nagaling daw dilatar lang padala sa ospital. Why man gid noon. Pero amo lang na ang naanoan ko kay muhambal lang sila bilang normal, tapos normal. Tapos ang ending gali, gulpihon niya ko nga amo na tunga. Lapit na nga tunga nga gabi, i-refer. Pero kon pag-ayo mo to nga una, abi nga dalon sa ospital to sa silay, hindi ini ma-CS guro, paglantaw nyo. Ay, sang ginayo na mo, hambal niya, hindi ko no, kaya wala man sila rason nga i-refer. Tapos ikadwa, gikadto ko to sang Domingo sang Udto, naghambal pa nga niya sa kami midwife. Ay, wala to nyo lang magbata kay alangan ta man na karon hunuson. Oh, okay. Aha. Okay, normal man lang na. Kaya hambal niya, alangan mo ko hunuson. Pero ti amo na ambal ko kon nadala gid gilayo na dito sa ospital, why na ni necessaryan gurong manghod mo? Why gid yun na necessaryan normal lang tani nga pagkabata niya. Kaya pwede man to siya maanuhan sang Diyos. Okay, may mga lain, may mga aparato pag nga lain, may Diyos na siya, ma-force mong bata. Pagwa kung dira ka na mo sa morsya, we don't know kung may mga injection na sila, inducing dira. Damo sinabi. Sige. At least, nakasabta na, ka mo siniin, no? Dito? Sang ambulansya, nagsabat lang ko sa iya. Kay nainit ko blaw. Kaya hamba ko, ako na matabo sang utod ko ni. Kamo gid ni basulon ko. Kay kadwa ko na ni ginhambal nga kwaon ko. Hindi nyo pag-isog, hindi ka magpagwa referral. Ang rason nila, ma'am, panggabihan lang kami. Aha. Kay lain ang nag-duty sang gabi, lain man siyang ginkwaan ko. Dalalasa sila tanan ni, dalalahig sila tanan ni, kiti sila man na tanan gulubrada. Oo. Kag isa pa, halin sang Sabado nagaling ayo mo hasta nagdomingo. Ti simpre sila nagbulos-bulos sa sila duty da. So meaning sila tanan. Nagbulos-bulos lang duty. Okay, sige. So pero nakareklamo na kamo to didto gid mismo sa ila didto nga head nila abe sa center to. Why pagid action dry kay sa ako pagid. So may plano ka mo? Una ko lang yung pasyente ko. So magbalik ka mo nga, may plano ka mo magbalik to para daw ireklamo man nito sila to para matuluan man ni sila sang trabaho nila ni. Para Okay na otod, sige. Balikan ta abi para kuan ang yan na lang kuan ang katapusan nga paghambal abi. Di na pwede nga pala pabayaan ta ako bata niya mo no. Hello Day. Balik na si mo Day. Hello Day. Hello. Sige. Sige. Ang imo na lang bing karon na lang na kay ang imo na. Pasyente ko danay ko lang anay. Sige. At least ang imo mahambal abi. Cut lang na ang interview. Sige. Thank you again. Thank you. Thank you again. Sige. Okay, dali gid lang ano. Action Firing Line. So mga reklamo sang utod, no? Morsyada, Municipal Health Center ini mo, no? Dira sa Morsya, mga midwife, kay ginato nurse ani mention naton based pan siya pero midwife ang ara nga nagapululongko na da sila sini nga City Health, no? Di kabay pa nga makalabot ini sa igtalupangod ni Mayor Jerry Rojas, no? Ang mga midwife mo da Mayor, medyo daway sila mayo ga hatag atensyon sang mga kwan kuno niyo, ilang pasyente da. Kaya dapat makabalo na sila kung ano nang sitwasyon sa pasyente, kung pwede ba lang dalon na lang sa ospital, kaya hindi makaya nga mapabata tanadi, kaya hindi pwede makabata nga normal, kundi i-CS tani, i-cesarean tani. Ginaayo na gani sa utod, kay gurong utod na balaan niya, kag nakita niyang sitwasyon sang bata, kung utod niya man, nga manog bata, daway kuno gasapak kay normal lang. Igaw murahon, nagpalamuhin niyang bata sa sulod san tiyan, ti ko nagabuhin na ng bata sa sulod san tiyan, kung naalang-alang kag madugay-dugayan pato dala sa ospital dito sa sila ito, disgrasya, ang bata madisgrasya, pating iloy madala pa ni. Action Firing Line. Kaya ti magkala poison ini sila, higko na niya mo, no? Higko na niya. Ti kabay pa nga basi makalabot ni Sekretary Pangod ni Mayor Jerry Rojas da sa Morsya. Boss, listingan tayo nga malabot ini mga midwife nga ini para pasabton tamanan sila kay basi magtinamad-tamad ka muna kagang iban pagida pila kadlaw magkala disgrasya sa Morsyada. Action Firing Line. Ang iban na hindi na maghalalapit na ka magpabata da sa inyo da kay
do normal, gali kay nagsinigabong na tong tiyan sang bata iya sa sulod sang tiyan man sang iloy. Action firing line. May lang kay na agapan pa, no? Kag paglabot to hingagaw yang na CS, pero ang bata subong di pa sila sure ganiyo kay to 2 days ta ara sa incubation. Gina-incubate ini siya para sigurado ginang iya sini nga pagwa da piho gid kay ba nakakaon higko eh. Action firing line. Di ko makakaon higko lain na dapat ang bata pagwa niya limpyo ini siya, why hindi siya kakaon nga mga higko sa sulod sang tiyan mismo sang iloy. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, gina-endorso ginaton sa inyo ang aton sini nga promo o kon ining ginatawag naton nga ACS Millones 2020. Paano ka mag-intra diri ko lang sang malimpyo nga papel, isulat ang imong ngalan, edad, address, contact number, kag pirmahan. Isulod na sa white legal size envelope pa, kag sulatan sa gwa sang inyo sining envelope dira ang ngalan nga ACS Millones 2020. Kag ginigid pagkalimtan pagsulod mo dira sa imo sining nga ngalan, opdan mo gid sang unit toothpaste niya diri, ang Pride detergent, Star Wax floor wax, Shield bath soap, lakip na ang Smart dishwashing, White Rose Kojic whitening soap magkaksyon, kag ihulog diri sa Aksyon Radyo Bacolod, natar kami nahamtan diri sa 4th floor sang Wilrose Building, corner kami sang Burgos Locsin Street diri sa syudad sa Bacolod. Lunes to Biyernes ihulog nyo diya, kag timo na pagkasabado may mga raffle ina diri, kag posible or basic pa lang kamo ang mangin madinalagon sa mga weekly draws naton, no? Kag may ara sa nagahulat diri nga dako pagid nga premyo didto na ya sa pinaka-final nga draw mga kaks. Action firing line. Las 8:55 na sa aton sa pagpangalagad, maayong gabi lang sa kay Ted Shiona Ruiz Amar, araman si Madam Elizabeth Malaca Gamala, Ruel Lawaan or Lanawan si Roma, Norma Leo Mirasol naga-monitor man, si Mary Grace Eugenio Fermin, Erlinda Agaya Haldani sa Australia ni siya. Bao salamat gid. Maribeth Bonganciso, Nene Gilio naga-monitor man, Sir Peter Noblera man, Olinor na Midgo. Good evening, Action Bright, pwede ma-inform ang Sineco na may postik ko no nga grounded ko no sa naga-spark ang kalayo diri sa may Purok Agsisibay, Barangay Bago, delikado gid kay gaulan pa daan diri, salamat gid siga. Sineco sa may Barangay Agsisibay o kon Purok Agsisibay, Barangay Bago kuno. Ano nga barangay ni DSB, duway man DSB sa Bago. Mayara ko no sang postito nga naga-spark sa Matinion. Jose Mongcal Torilla, Sir Otilo Ramos naga-monitor man. Mary Jane Salodares, raman si Julius Ayungon. Thank you so much. Ang iba naton nga mensahe diri sa Biakbi, check man naton sa Matinion. Daligid lang, ano? May gabi Action na Bry, monitor ko sa Action firing line na, Bacolod niya. Bacolod sila ni Hiromiano, sang Hibyaan Tapas Capiz. Thank you, gid. Salamat man. Si Kas Nining, dira monitor man na, Turabilia. Good evening, Brian. Barato, subong pinakas, arada sa may downtown. Olain nga pinakas ni gurong imo niya. Action firing line. Sa plaza, tiambal ko gid. Tubang ko no Oriental, kape ko no ho. Tag 100 lang tuloy, 150 per kilo. Tuntos mo. Dahil nga pinakas ni mo yun. Good PM Action Brian, tiyo na ang mga tao magbalik sa mahal nga Diyos. Kay kadamo nagid sang mga sala. Pangamuyo kag halong Action Brian, salamat sa pagbasa halin ini kay Nanay Esther. Salamat Nay sa pag-remind sa aton sini nga mga kauturan, mga kaksyon. Action firing line. Good evening, Action Brian. May ara ko kilala nag-suggest if madayon ang pagpasira sa ABS-CBN, apply sila sa drug gamay lang ko no rate sa bayan. Action firing line. Tuntosin mo. It is about time for Duterte to know and feel that abuse of power and authority is not of his personal mandate, but that of the people from whom all government elected officials derive power and authority. Let us join and rally behind not only for ABS-CBN but most of all the constitutional grant of freedom of expression, which should be upheld at all costs. Salamat gid from 5833. Action firing line.
Matambal ko kayo ng pakig-away ta din na puro lang kay BS kundi empleyado kag demokrasya. Action Firing Line. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami di sa Banago. Tamyaw lang nanay Minyang, Lowy kag Clarence Cyrus, si Sed Galinia. Salamat gid sa pag-monitor. Action na Bri, hindi ko pabor nga wala graduation kay may mga hinablos man ko nga ga-eskwela. I see. Nami gid man may graduation. Action Bri, good evening. Wala balita kay Colonel Perote no TY gid Mario Ferrer ni Galia. Way gid to. Bot din to gindala si dito Colonel pa. Good evening, Action Bri. Inator na yang mag-graduate ko nga hindi ko kasaka ya stage siya. Action Firing Line. Kung masaka gid dapat stage siya kay para malingaw ka man. Ang ibang mensahe, hindi ko na malambot, pasensya gida. Pabuwasan tang iban, pasensya gida. Kabay pa minsindihan ko. Upod sa pagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Sir El Rey Dotilio sa piyak na side, Action On Defensor, back up natin sa News Center. Standby ka sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaya din naman natapos ang isa ka memorable nga istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabwas sa mga yapon nga estasyon kagoras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.